Ginaduso sang Office of the Building Official nga magpatigayon sang audit sa tanan nga proyekto sang Department of Public Works and Highways sa siyudad sang Iloilo. Agud matan-aw ang status kag kaathagan sang mga ginapatindog nga estruktura labi na sa kabarangayan. Sa interview sang Bombo Radyo kay Councilor Johnny Young, chairman sang Committee on Infrastructure, ginpahayag niya nga ang mayor nga katuyuon sang audit amo ang paghatag sang klaro nga impormasyon sa publiko parte sa mga proyekto nga wala pa natapos. Suno sa iya, umpisa pa sang siyang nagpungko bilang konsehal. Nakita na niya nga madamo sang multi-purpose building nga ginapatindog pero wala pa magamit sang mga pumuluyo. Ginpabutyag na niya nga ang mga proyekto nga delayed ang paga-usisaon bangod nagareklamo na ang mga residente sa kabarangayan. Gintungod niya nga kinahanglan ini nga tikang para mahatagan sang hustisya kag serbisyo ang mga tawo nga nagaanto sa isang epekto sang pagka-delay. So ang atong katuyuan, nakita nato nga kadamo sa mga proyekto sa atong DPWH sa siyudad sang Iloilo, sa kabarangayan, especially sa multi-purpose building nato, no. So sa umpisa pagpungko ni naton bilang isa ka konsehal sa 2022, nag-umpisa na ang project nila. So after subong na natukiban naton daw wala pa gid natapos. So ang aton mga pumuluyo sa kabarangayan amo nag-antos